palbayog nun. Maupay nga adlaw sa iyo nga tanan. Ako si Vice Mayor Rex Daguman, and welcome daliwat sa atong programa ngay Speak Up. Kundiin, yung papasamok sa mga balaod nun nga may direkta nga epekto sa atong komunidad. Yan ang adlaw pagharapangan ta ang Ordinance Number 2012-16-024. Usang amendment ginuna sa truancy law ngayon na inilakip na ng internet cafes, video game shops, ng computer-related entertainment centers. Manaday, nano ang tuyo sa amendment sini? Vice, klaro good ang rason. Ginkakaptan sa mga eskwelastiko nga estudyante ang pag-absent o paglikay sa klase para magtambay sa internet cafes o video game shops. Tungod sini, gindugang ining amendment base masiguro nga ang mga kabataan aada sa classroom durante sa class hours diri sa mga lugar sin kalingawan. Ini nga ordinansa ginbabawal ang roaming, loitering ngan pagstay sa parks, theaters, cinema houses, internet cafes ngan video game shops durante sa class hours. Ginhahatag nga kapabilidad sa mga barangay officials ngan school authorities nga bantayan ngan i-report ang mga estudyante nga nagbubuhat sini. Nagpapahamtang san kaparusahan san mga violators, pinaagi san guidance counseling, disciplinary measures, upod ang pakigkoordinar sa eskwelahan ngan ginikanan. Ano ang sasabutan sini nga class hours? Class hours amuan 7 a.m. to 12 noon ngan 1 p.m. to 5 p.m. Lunes tubtub Biyernes. Diri sakop ang Sabado, Domingo ngan holidays. Kung may estudyante nga masakpan, nano ang penalty? Para sa first offense, igbabalik nira sa school authorities para sa disciplinary action. Para sa second offense, ngan sunod pa, kinahanglan na ang guidance counseling upod ang ginikanan. Klaro nga ini nga balaod nun, nagtitimara na masiguro nga ang mga estudyante mag-focus sa ira pag-aral, kan diri masayang ang oras sa diri angay nga lugar. Tama ka, Vice. Ini nga ordinansa nagsisiguro sa mas eksakto nga disiplina, protection ng future sa naton kabataan. Padayong kita mag-aral, magpakiana, nga mag-speak up.